Silay City, Negros Occidental, isa ka kawatan nga nagapanulod-sulod sa mga kabalayan, dakop sang CCTV camera. Yaring report. Nagalakat-lakat nga daw sa pawala lang ang ini nga lalaki. Nagatindog nga daw may ginahulat-hulat kuno. Apang ang ini nga persona ang isagali, kakawatan. Ining nakuha sa CCTV isang isa kapuluyan sa Barangay 4, syudad sang Silay sa Negros Occidental. Bisan may nagalinabay nga mga salakyan, makita nga maisog kag wala na hadlok magsulod sa isa kapuluyan ang ini nga kawatan. Awareness man sang aton nga mga pumuluyo especially sa residential nga hindi gid maghatag sang kumpiyansa no nga bukas ang ilang mga gates kag magdilin sa mga items or variables nila no nga unattended. Pila ka minutos antes magsulod, gapanigurado lang nga wala tawo ang balay sa amuto nga oras. Nakuha niya ang helmet nga nakatungtong sa motor, kag gilayon nagpalagyo nga daw wala may ginakahadlukan. Diya mo na siya ang ginahalinan kung nga matintar ang isa ka tawo nga magpanguha sa mga bagay no nga basta mapuslan nila gaga mabaligyan nila no. Ginapanawagan subong sa kapulisan sang Silay City sa publiko nga makipag-akot sa ilay istasyon agud mapasampulan ining persona nga may makalam nga kamot. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.